Diyos ng balaan, magapalapit kami Lord sa imo sa sinibag kong adlaw. Kamyaw kami sa imo sa inyong aga. Kundi Ginoo ang amon dako nga pagpasalamat bangod sa amon Diyos nga dako kag migugmaon. Kag matutong nga nagapalangga kag nagaymuno sa tanan namon nga kinahanglanon, physical man, spiritual. Ang tanan Ginoo binabalik namon ang kadayawan gid sa imo. Tungod nakilala namon nga ikaw ang hari sa tanan ng mga hari. Lord, yari kami sa inyong bag-o naman nga kabuhi. Bag-o naman, Lord, nga kabuhi. Bag-o naman, Ginoo, nga journey sang kabuhi. Ang ginhatag nimo sa imo anak nga matutong. Nga nagapadayon, Ginoo, sa paghimo sa mga ministry. Ang ginsugyan mo sa iya. Salamat, Lord, sang kabuhi ni Noel, ni Sir Noel. Nga amo, Ginoo, nga nangiisa ka, simbolo Ginoo sang kabuhi niya nga ginhatag niya sa bugos nga ilog kag kasatanan Ginoo nga nawalabutan Ginoo sa iya nga kaluoy kag katutom niya Ginoo sa pagpangalagad sa imo. Lord, palihog ihatag gid sa Lord sa bag-o nga kusog, bag-o nga kabuhi. Proteksyon ni sa Lord, palihog. Ihatag sa gihapon sa iya ang katutom o Lord. Bisan niya nag-aabot sa iya Ginoo ang kaluyahon pisikal. Pero Ginoo ang imo gahom, ang imo Ginoo pagka-Diyos, ang imo gahom Ginoo nagapadayon gid sa iya. Kag siya Ginoo nakita namon ang kalipay nga ara sa iya tinipusoon nga hindi Ginoo makuha ni bisan sin-o man. Ang joy nga ara sa iya kabuhi sa iya Ginoo balatyagon nga ginashare Ginoo sa tanan. Ang tanan Ginoo nakaangkon sa pagpakamaayo bangod giging gamit mo siya Lord nga ina Ginoo ma-extend sa tanan-tanan nga nagakinahanglan. Nakita namon Ginoo madamo sa mga buya nga nagayuhom gakalipay Ginoo sa pag-abot sa Disyembre bangod ara naman Lord si Sir Noel nagapadayon nga nagapanuktok sa iya mga ngayon gugma nga matipo niya ni Ginoo kung mapalambot sa tanan nga makaangkon Ginoo sa mga tawag nag-joy pati Ginoo dugang sa ila Ginoo pagselebrar sa Pasko. Salamat sa kabuhi mo Lord. Salamat sa kabuhi ni Sir Noel. Kaangay nimo ang iya Ginoo nga kabuhi. Tugyan mo Ginoo sa iya nga natawo sa sining kalibutan sa nga nagaselebrar man sa imo birthday. Madamo nga salamat o Lord. Nabalik din namon ini nga kadayawan. Abay sa gihapon Ginoo magapabilin ka sa sininga panimalay. Upod Ginoo kinang Silya sa ilan ni Rosing kag sa tanan Ginoo nga nagapadayon sa pagsuporta kag sa pagbuli Ginoo sa sininga ministry. Pagi sila Lord, sumay nawas. Sagay sila Lord sa proteksyon. Ikaw magauyat sa ilang mga kabuhi. Bisan diin naman sila Lord sa sininga adlaw makalambot sa pagdulong sa inyong pagkakamaayo na nagikan sa inyo. Initanan Ginoo, ginabalik namon, may pagpasalamat, may pagdayaw sa among labing mataas na amulanggit si Kristo Jesus na amon maluluwag. Happy birthday sa imo Lord Jesus. Happy birthday Sir Noel. Initanan, nabalik namon, may pagdayaw, pagpasalamat. In Jesus' name. Amen. Happy birthday.